Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Isa ka desperado nga tikang inipagkabig ni Bacolod City Mayor-elect Albi Benitez sa electoral protest nga gin-file ni incumbent Mayor Evelio Lunardia sa Comelec. Sunod sa iya, madismiss man ang sa gihapon ang reklamo. May report si Nico Delfil. Pareho sa mga kaso angot sa iya residency, ginapaabot na ini ni Mayor-elect Albi Benitez nga madismiss man ang election protest nga ginpasaka batok sa iya sang nalutos nga si incumbent Mayor Evelio Lunardia. Malapit sa 70,000 ang biya sang boto nga nakuha ni Benitez kay Lunardia sa mayoralty election. Gani nagapati siya nga isa ka desperado nga tikang ang election protest kontra sa iya. May isa pa sa Comelec, pero why na. I mean, it's been decided sa Comelec diri, it's been decided sa courts, ministerial na siguro. You're just expected to be dismissed na. Same as all of their case filed. Ang legal counsel ni Lunardia ang nag-file sang election protest bangod sang ginaligar vote buying kag pagboto sa mga flying voter pabor kay Benitez. Naghinyo man sila sa Comelec nga ipatuman ang manual recount kag ideklarar ang failure of elections para sa ginapaabot nila nga special elections. Pero para kay Benitez, hindi ini mangin madinalagon o kun mangin sablag siya pagtrabaho para malabot ang mga tinutuyo sa iya nga 8-point agenda kaupod ang Asenso Bacolod. Well, knowing them, you expect whatever, but wala mang paminsan sa ila. They can do what they want. Just like ang mga gin-file nila sa mga cases sa una, it will not prosper. Kabahin sa pagabisitahan man ni Benitez sa mga police station sa Bacolod kag ang sanitary landfill para mapatuman ang ginakinahanglan nga development. Nico Delfin para sa DGCast Negros.